Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Ang pre-registration naton sa aton mga kabaranggayan is a process no nga makarehistro ng aton tao hindi lang para sa vaccine but para sa QR code naton. This is basically a requirement of TOH para during vaccination day madasig kita nga magsulod kag makaproseso sa pagbakuna sa isa kag isa. We started like a month ago and subong mga 80,000 pala nagpa-pre-register out of our forecast mo yun. Tanaw naman mga 350 to 400,000. Ina para pre-register ka sa inyo barangay. It is because may mga question nga ginapamangkot nga hindi ka lang kamatumato nga ikaw lang nga magrehistro. So sa kabaranggayan tagid na sila marehistro. It is very important no kay amo na gani dira mabalaan naton based on the priorities sang DOH kag sang aton city health, like ginuna naton ang aton na mga health na frontliners, ang madason naton ang aton senior citizens kag those with comorbidities. So it is only through this pre-registration na ma-identify naton sila kag mag-group and ma-sort naton nga ini sila ang madason naton nga bakunahan. That's why importante gid na nga makarehistro sila. No, like ang aton na mga senior citizens, kag aton na mga people with comorbidities and PWD, they should all register now because I think the deadline will be next week. Kay sila na ang madason na i-vaccinate. Now, hindi na necessarily nga kung kadua-dua ka pa, hindi ka na marehistro. Kay ini siya pag abot sa tiyempo nga naka-decide ka na eventually you want to be vaccinated, maayawan ka na karon kay hindi ka nakabalo kung hindi ka makagto no kay may ginapasunod din na. Secondly, this will also give you your QR code ID which will be used during registration, and based on a law, on an ordinance, will also be used for contact tracing. This is a layer actually. These are two layers of protection no para sa aton kaugalingon kag most especially sa aton pamilya. So gaapilar gid kami sa aton mga pumuluyo. We're strongly appealing sa inyo to register. Ang ginaprotektahan ta ini hindi ang syudad lang, hindi ang mga negosyo lang, hindi lang ang mga kundiin nga lugar, but ang aton pamilya. Maintindihan naton ang vaccination is one way to protect. Secondly, ang contact tracing is a very effective way of letting people know kung are they in danger, were they with someone positive on a specific day or a specific time at a specific place. Kay te inaya mabudlay way kita kabalo no kung nakastorya kita, nakaupod kita, nakahalubilo kita sa isa ka positibo nga pasyente. So we're putting layers of protection not for ourselves but for you and your families. So we strongly appeal to the public no, to register, pre-register sa aton mga kabaranggayan. Subong nga natapos kami sa meeting namon with the ABC heads, and we'll be setting up pre-registration areas in certain districts in Iloilo, I think in Molo, in City proper, and in Haro. And we're also looking at setting up pre-registration areas in 2 malls in the city.